PCPO Director para mag-update sa aton, and of course the advisory to the public as the Mascara Fever of Mascara Festival kick-off tomorrow sa isa ka malawig nga parada nga aton sini bantayan. Online sa hotline. Imbokada sa aton sini nga program. Joining us over the phone is Colonel Juristic Coronica. Sir, how are you? Maingaga. Sonard, good morning. Mayugid, good morning sa tanan nga nagapamati. Salamat gid, sir. Although the send of ceremony will be in the afternoon o kung karon sa hapon ang schedule nyo, pero tibuas nga adlaw amo na ning umpisa sang way untat naman nga bantayan ay kag tiyang pulis naton. How ready the BCPO para na sa Mascara Festival, malawig nga activity sa Bacolod City, Colonel? Yes, ready na ang aton nga tropa, no? In fact, karon may ara kita nga send-off ceremony at 3 o'clock in the afternoon. And ready ang aton nga regional director pakadto okay. Malantaw niya personally ang aton nga security preparation. Okay. Now, pilagin kabilog, sir, if you may, o kung pwede naton malawag, ang mabantay o kung ang gamiton naton i-utilize ka personnel para sa sining activities? Well, ang halos bilog nga strength ng BCPO plus 980 that will be coming from other PPOs and Iloilo City Police Office will be utilized now for the Mascara Festival. Okay. And saan ini sila after sa send-off karon? Buwas nga adlaw sigurado makita na ni sila sa mga kalye. Yeah. Subong send-off, ang deployment nila will start tomorrow. So, duwa ni sa ka-batches and ang first batch will render duty starting tomorrow until the end of the activity or Mascara Festival. Yes, sir. Sa una, sir, makita naton balang aside from the uniform personnel sa PNP, may mga gina-utilize o kung ginaayo man ang Bacolod City Police Office nga mga organization nga nagabulig diri para sa pag-maintain sang peace and order. May ara gyapon kita gintap nga mga organization nga magabulig sini Colonel? Yes, ining security preparation naton na consists of hindi lang PNP but all other agencies of our government plus our force multipliers, mga volunteers naton nga gusto magbulig sa BCPO para masigurado naton nga may matawhay ang aton selebrasyon. Aha. Pero nano matabo sini sir, no, kay number one, ang pag-intindi ko de mayor naka-mention last time nga daw gusto niya may ara sang gun ban nga ipatuman. What was the update on this? We're still waiting sa decision sa Camp Crame. Nag-request kita or nagpabalaw kita sa City Mayor kag nagpadala man sa sang sulat sa regional headquarters for the suspension of permit to carry of firearms outside residence. Kag ina-endorso man sang Police Regional Office sa Camp Crame. So nagahulat kita nga ibalik sa aton nga ma-approve. Aha. Why man niya problema, sir, no, sa BCPO atong ginambal ni Mayor Alvin gati atong planong signal jam hindi na tumadayon, sige ang signal, especially on the highlights. So why man niya problema gina for the BCPO? Wala gid problema, no, kay ang decision should emanate from our local chief executive and we respect his decision nga hindi na kita mag-signal jamming. Aha. Sir, kabalogig ko nga Iloilo sang festival dito, yung manage kag nangin maayuman, nangin mataway activities for Bacolod non and Negros with these activities, and especially nga we have a lot of mga visitors nga gina-expect. Nano ang imo sinipanugyan to the public nga naga-monitor karon nga morning? Ginatry gid sa BCPO, no, and all other participating agencies nga ining celebration naton sa Mascara maging matawhay. And so kung may ara kita ginapatigayon nga mga security measures
just like ang pagkandak sa inspection, especially sa mga controlled areas sa festival sites. Gapangayo lang kami sa cooperation sa public nga insindihon kag ina ginahimo lang para nga masigurado naton nga safe kag secure ang tanan, no? Hindi lang pumuloyo sa Bacolod but bisan pa ining mga turista naton na locally and even ining tagagwa kag ini ginahimo hindi para nga tagaan sang huol ang mga makadto o gusto mag-enjoy sa Mascara. Aha. On that note, good luck sa inyo and God bless gid sa taga BCPO. Hopefully ma-maintain naton, mangin matawhay until the end of the celebration sining nga tuig sa Mascara. Salamat gid Colonel for the time and God bless sa imo. Thank you gid Action Art. Good morning man sa tanan. Preparado